Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon!
Aksyon Radyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-28 na nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayontang okslang kita sining mga inoras. Kabayontang yara lang kita sa atong tagsa ka mga puluyan lipas ang pila ka oras kay ti karon dugay-dugay sining nila hapon naman kag gabi na naman no do kada siglang sa mga inuras ta subong sa kun ng taon tanon do way lang mabalaan dugay-dugay dulom na naman kag kagabihon na naman ay pwerte sige sa mga kaaksyon tang nagapakigupod tagsa ka adlaw diri sa inyo sining palatuntunan liwat kitang magadulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters kalakip man ang aton sining mga balita lokal kag nasyonal mga issues lokal dalonta diri sa inyo sining palatuntunan aga pa kay na may ginlutang na didto sa Cantong sa syudad sang Victorias isa kuno ka drug personality naman ini mga kaaksyon tumbalay naman kay na. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan okslang kun nakaplastar na sang palanyagahon pagpanyaga na kay dugay-dugay tig palanyaga na gidman mantiod to nang ibang sini yara pa sa ila sining mga trabahos and by 12 o'clock mag-stop sila for the meantime kag magpanyaga no sa mga kaaksyon ta welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga barangays kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag kalakip man sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag kalakip man sa Negros Oriental nga sayda kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa bugos nga Region 6 welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB dalonta karon dugay-dugaya ang mga latest nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plus ang aton sining mga balita karon sa aton sining region-wide tandem broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Sige, samtang nag-prepare na kamo sa palanyagahon, kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Ako ang inyo sinika Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. 1,
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalontang balita we have Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa 1,000 ka mga negrense target nga mabakunahan sang Pfizer subong nga adlaw. Kag Hulyo 1, gindeklarang special non-working day sa San Carlos City. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon pagpakita sang interes sang publiko para sa pagbakuna sa COVID-19. Pasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lidy Gles Gonzales. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa na Polcom Regional Director pabor sa plano sang PNP nga ipaydalom sa psychiatric kag psychological test ang mga kapulisan. Daw kadugay naman ng psychiatric kag psychological test nga ini sa mga kapulisan bago pa lang kadumdum ang Napolcom Regional Director Bonano kadugay na ini nga prior ka magsulod sa pulis dapat naka psychiatric kag psychological test ang imuon sini nano ni ginbaka lang ni. Samtang sa Nokpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden maki-update ta sining paglutang sa number 1 drug personality o kunyara sa drug watch list sang Victoria City PNP nga ginlutang kay napatay dira sa Cantong, Victoria. Kag isa ka pulis sa Nokpo patay bangod sa COVID-19. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba ay N-Box mo kay Sir Box pati BGMP Regional Office 6 Brigadier General Arnold Box Buenacosa ginlonsar sang BGMP para sa pumuluyo sang Western Visayas. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa mga motorista blaho sa mga siyudad nagareklamo sang pagdamo sa mga ido sa Dalanon City Veterinarian Office nagatag sang pahayag sa sining reklamo. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor, maki-update kita angot sa sining 3 ka mga suspect detinado sa 4 ka mga suspect nga nagluntad nga kinagamo sa tunga sang 2 ka grupo nga kung sa rin isa diri ang patay nga isa ka gwardya sang pagbuno. Anong latest karon? Failan sila sang kaso ining 3 ka mga suspect ni kon bala padayunon nga ti ara lang sa gyapon nakadetain sa La Carlota City PNP. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:36 kag karon sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugaya mangin kaupod ta si anay senador kag congressman sang Antique mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad si Loren Ligarda. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:36 ang aton oras 11:36 na mga kaaksyon. Sige, pagpanyaga na sa may mga planyagahon ang naghahimos pa
himos na kay manyaga na ta dugay-dugay. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban sa mga kaaksyon ta nga yara naka-likes kag nag-share sa aton sining Facebook page. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sang www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang ginapaabot ninyo nga resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL karon nga adlaw June 28, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa unang draw 19-11, liwat 19-11. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay pangtirahon taniya na yung mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Sige, sawaya mag-like, kag wala mag-share, karon lang kamo dugay-dugay, no? Pag may time. Unahon taniya na yung nag-likes kag nag-share ho sa aton sining programs. Daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati na sa sining udto, unahon tani anay ang mga nag-likes kag nag-share, no? Okay? Sige. Daligid lang ha kay para matira ta ini pang plastar tani mas maayo mga kaaksyon. Ayos, sige. May lang pagpamati sa mga kaaksyon ta. Ano niyang do gakurisong niya si Nonoy. O anong ginakurisong mo? O hindi magkurisong, no? Padiwa lang. Para nga makita tang dila mo, no? Diyos dado, propongga. Malang nga pagpamati, Diyos dado. Kaya Tia Kim Eriman, Richelle Bonilla, and Red Salgado. Malang nga pagpamati, Red Salgado. Virginia Olpenda, kay Gian Recicio, Baryuga Ray, may lang pag-monitor. Kay Yag Loves Laila, may lang pag-pamati. No? Yag Loves Laila. Christine Minies Villalobos, Jinky Dialagdon, kay Mama Janet, may lang pag-pamati. Madam Susette Alunan, and Melchorita Ferrer, may lang pag-pamati. Also to Valencia Kinet, Remy Ponce, Pontestion or Pontisyon. May lang pagpamati kay Pontisyon. Kayo si Roy Oxeda and Nes Guanzon de Vidagracia and Maylin Galino, Diding Alojamento sa kay Elry Honsay. May lang pagpamati. And Jenaline Huerba, Jovi Monares, Angel Grace Panhilason, kay Card GB Ledesma. Thank you so much, Gid. No? Aileen Rojo, Rochelle Evangelista, Angel Serva Riupay, kay Donna Ortez Villa Candelario, and Jocelyn Asivita Ulak, kay Ronnie Mananghaya, and John Mayordomo. Salamat, Gid. No? Kay Susan Atres, kay Ter Rose Pasya Plajero, Warlito Nisya, kay Jack Katindig, kay Beth Villanueva, and Fernie Espanyola, kag Martin Gonzales. Salamat gid sa inyo ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ti ang waya mag-like sa wala ma-share, pasensya, no? Ayos. Sige kay hatagan tani dugay-dugay talopangod ang inyo sining mga pagdala sang mensahe, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon standby sa aton sining pagpanumbalik sa dili lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 11:46 ang atunuras, 11:46 na mga kaaksyon
Sa mga kaksuntang nagpamati, pwede ba lang nga maghubi ng maedad na? Pwede. Isa pagid nga ginatanay ta sa inyo, standby aksyon Alvin Graba kay dalunta dugay-dugay ang balita gikan sa patrol, no? Ditribayo, no? Ang Ditribayo ginalikawan Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na nga tunuras, kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba. Mapapatrol kita sining mga inoras, ining ay o kun inbox mo kay Sir Box daw bagong kuan ini nga programa sang ato sining BJMP Regional Director nga si Brigadier General Arnold Box Buenacosa. Box gid manggali ning hayo ya. Ginlonsar ni sang BJMP 6 para sa pumuluyo sang Western Visayas. Anong purpose ni? Kagiban pang mga balita gikan sa patrol. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, gina-encourage karon sa mga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology o kun BJNP Region 6. Ang mga miyembro o kun mga within sa communities ang Western Visayas kaga subong man mga stakeholders nga magpadala sang ila sini nga mga mensahe paagi sa bag-o nga feedback mechanism sang BJNP Action na Rex ang tawag nila diri iya i-inbox mo kay Sir Box. Amo ni Action na Rex i-inbox mo kay Sir Box. Okay, Box din ngayon ni Buenacosa. Yes, Action na Rex kaya ngayon ya box mo. Tingalaga ni ko nga nagyan basa kay tungod nga Buenacosa, no? Okay. Ginumpisa ni Action Rex sinalikdan man nga adlaw sa diin sunod diri kay Jail Chief Inspector Attorney Jairos Anthony Dohelio ang spokesperson sa BJMP Region 6. Kay matingala sila nga box kaya ang masaktot to Action Rex no kaya yung ni Brigadier General Arnold Buenacosa is box in ang pumuluyo paagi man sa inbox ni Sir Box mahimo sila makapadala sa mga informasyon rekta na Action na Rex sa cellular phone mismo ni Sir Box o kung ni Brigadier General Buenacosa. Daw style man ni Action Rex kunti sa PNP may isumbong sila Action Rex
ida sa sumbong kay si PNP. Pero ang diri iya sa BJMP, pwede sila ka sumbong or pwede sila magpadangat sang ila sining reklamo against sa isa ka jail personnel. Pero hindi lang reklamo, mas maayo pag idya aksyon na Rex. May mga recommendations balang expect man sila action Rex gikan sa isa ka o kung ba, pila ka mga jail personnels nga naghimo man sang maayo nga serbisyo para sa pumuluyo. Ini dapat ma-recognize man kaga of course mga suggestions sang stakeholders para mas mapasanyog pagit action Rex maging transparent ba na ang serbisyo sang BJNP diri sa Western Visayas. In fact, ang inbox mo kay Sir Bax ang yara na karon na pahamtang sa tagsa ka mga jail units kinbutang na dira action Rex especially sa balasang BJMP. Isang sano lang ni ginlunsar ni? Ligad to si Mana Aksyon na Rex. May nag-inbox na? May nagpabalo na, may nag-inbox na kay Sir Bax okay. Aksyon Importante, na Rex. may nag-inbox na, may nag-response. Oo, in fact, sunod diri kay Jail Chief Inspector Attorney Duhelio. Kay hindi man na makagwa ang mga preso para maglantaw sang numero ni Sir mo? Kani man. Sino magkakuha sila kung nagalalabay man da o kung pamilya kag magkakita magkakopya sang numero ni Sir Bax Buenacosa? Yes sir, especially ang mga pamilya nila sa sulod sa prisuhan, ang mga nagadalaw bala kung may mga reklamo sila against sa isa ka jail personnel, mas maayo man nini sunod diri kay Duhelio para maaksyonan kita yon, no? Ang reklamo sa mga pumuluyo. Kaya kung kaisa, may mga panahon sunod sa iya nga, hindi man na makalabot sa jail warden ang ilang reklamo. Hindi man na magarekta mo kay ano-ano, din man sila magi man. Mayo man gani kay may nagbutang ni nga numero ho. Mayo man nga may nag-isip lang eh. Aksyon na Rex, amo na, yun nga numero ni 0915-2191-567. Iniya sa Globe. Sa Smart Action Rex 0919-460-2846 din pwede sila makapadala sang ila sining reklamo and at the same time ang mga suggestion kung of course suno sa iyang hindi lang niya sa mga reklamo mas maayo pagid kung may nakitaan man sila yang maayo nga serbisyo o inimuan sang isa ka jail personnel mas maayo pag din ni aksyon sunod sa iya nga mapadalaman at least kahit paano yan sa piyak sa pandemya nga sa piyak sini nga ara sa sulod sa prisuhan or rather sa sulod sa jail facility man ang mga jail personnel nga nagabantay sa mga personnel sa mga PDL at least mas mayong para ma-inspired man ang tanan. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Jail Chief Inspector Anthony Jairus Dohelio. Aton nga feedback mechanism, ang aton nga feedback line, i-inbox mo kay Sir Bax. Si Sir Bax mo na aton nga regional director, mo na tawag natin siya i-inbox. No? So, ang aton nga feedback line, i-inbox mo kay Sir Bax. So far nakahang na kita sa tarpaulin sa tanan naton nga jail units, no? Ang compliance ini sa aton nga feedback mechanism. And in fact, we have received already several text messages and mga reports, no, sa aton nga regional director regarding sa mga activities sa ibang nga jails naton, no? So, ina-encourage naton aton nga community, mga stakeholders, kag any person na may interes sa transaksyon sa aton nga we are willing to consider their feedback, no, sa ating feedback line. So, may numero kita diretso na sa ating regional director 0915-219-1567 and 0919-460-2846. So, hopefully, sa sining feedback line nato sa mechanism, mapayo pa nato ng ating servisyo sa ating komunidad. This is for the purpose of reaching out to the public, no? Para mapa-abot natin sa atong mga publiko na nagatingawa ang atong ahensya na
maayo ang atong serbisyo. So, we encourage na magpaabot, no? Man sa reklamo o mga negatibo, kung gusto nila magpaabot sa nila na pagpasalamat, acknowledgement o recognition sa atong mga personnel, we also welcome that. No? Aksyon Rex, kabayan kita mang sang pahayag diri ni Attorney Jairus Dohelio, ang spokesperson sang BJMP Region 6 Aksyon Rex. May kwanto kaginagin na katuan naton Aksyon Rex, no? Itong aksidente? Aksidente. Kamusta to? Ang kwandri Aksyon Rex kay allegedly na tulugan, napiyungan ang isa ka ang driver sang Navara Aksyon Rex. Isang pick-up to? Sang pick-up. Actually, Muto din nala sayang daw panel van to? Ano to? Gindala sa niya ang Suzuki. Suzuki van? Panel van Aksyon Rex. Panel van. Oo, nga naka-parking sa area sa National Highway, Barangay Mabini, Negros, Barangay Mabini, Valladolid, Aksyon Rex. Valladolid na to? Oo, andan na to sa Valladolid. Tingala man gani ko, kung ara kagaliya, kung going ka sa ang tuo, iya sang pulupandan. Kung wala dampi, iya na sang iya na sang Valladolid or iya man sang bago. Tinaguba gitong dinalasaya tong van kagang ano ni balay ni? Yes, ano ni Aksyon Rex. picture mo Actually, ni? ang guba diri Aksyon Rex, kwandri, ang van nagrekta sa may daw kanal bala or imbornalo galing kay tinaswertihan ang ining kere. Bangod way sa nadagdag sa kanal, rekta to sa may tiyanggi o kung tindahan Aksyon Rex. Okay, mayro tindahan gali ni. Oo. Kay ti ang na-park kiya, posible ara sa may pero dagdag nis kanal-kanal ne? Way nadagdag sa kanal-kanal Aksyon Rex. Ang Okay, may salog man. Okay, may salog. Actually, ang ininga salog, hibuman sa kawayan Aksyon Rex. Sa didadampi man? Natabo ini sa National Highway sa Barangay Mabini, diin malapit lang gid sa may crossing Pulupandan Balada Dampi Aksyon Rex. Away pa to kalabot sa seawall to? Way ka pa kalabuto. Way ka to kalabuto sa Siwal Aksyon Rex. Kung going Bacolod nga way na? Sakto na Aksyon Rex, tanan going Bacolod. From south to north direction, ininga Navarra, nga ginamanayho ni Rolly Laguna, 50 anyos, taga Pangasinan ni siya Aksyon Rex. Si Rolly Laguna? Oo, taga Pangasinan, halin ni siya sa Dumaguete, siya ang drive sang Navarra, kay ang plano diriya sang iya boss, nga gindulong dito ang isa sa mga personnel bala nila sa Dumaguete. Dito sa Dumaguete. Natabo diri Aksyon Rex kay nahang sila kagabi dito sa boundary sang Kabankalan Mabinay. Oo, dala sa may tagukuntampi Aksyon Rex. So nagtinner sila. So kagina lang sila nakalakat. Ang natabo naman diri Aksyon Rex, aning Suzuki van Aksyon Rex, ang iyasang taala, loaded ini sang itlog mo. Makon mo na yung itlog yan, bilis ang itlog yan, mga 53,000, no? Bilis ang itlog, ti laptag ito sa dalan. While ang isa pagka salakyan diri Aksyon Rex, ang single nga motorsiklo na dala sa man sa siringan na tabo nga triple collision. Pero kagina, na istorya taman ang tag-iyaman Aksyon Rex ang kwan bala sang tiyangge o kon tindahan nga si Michi Gabile suno kay Michi Gabile grabe gayang iya sininga kulba kay kibutsi ang sinali na lang naglaga po. May lang kay wala man tao sa balay ne? Aro sa Rotchangge? Siya Aksyon Rex ang kabantay si Michi Gabile sa tiyangge. Sino to? Si Michi Gabile. Michi Gabine? Oo, Gavile. Gavile? Oo. Si Gabili Aksyon Rex, mo na siyang bantay, siyang kakahira, tika gina may bata, tuga bakal, may lang sa nakita niya itong presidente, buto niya itong bata, ati nalikaw man sa disgrasya Aksyon Rex. Di may lang wala man sa nasamaran. Although propiedad ang na disgrasya, ti makayo man lang na. Importante ang kabuhi blas ang isang tao. Sa Aksyon Rex, ang importante na luwas. Amo man na istorya ta kaginan driver, kagina si Rolly Laguna, sa niya, ang importante diri sir.
wala sa may kabuhi. Oo, kayang makinaw kung part pa sang salakyan o kung balay manda makayo lang na. Oo, wasak itong gani ang ingahod bala aksyonaris ng iya nga na para. Kag ang kwan niya sa Changiya o kung natindahan ti damage to property, damage to property on department sang Suzuki Carry, damage to property on department sang motorsiklo ti laptop patong itlog mga balayaran patroksyonarex, no? Ay, grabe. O damo man to iya balayaran to, pilang latubang niya to. At siningi saya importante sa mabayad man kami importante wala sang kabuhi nga dadula. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12 ang aton oras sa sining bahin, no? Santon Plaza Balso Panay. Para sa mga kaaksyon ta nga Pon mapa City Government Center kita nga balita. Ini pagkakita or pagpakita sang interes sang publiko para sa pagpabakuna sang COVID-19 vaccine, no? Ginpasalamatan ni ganang mga president, barangay president, councilor Lide Gles Gonzales. Pero atensyon A1, A2, A3 pa lang ang nabakunahan. Ang A4 para sa mga sibilyan wala pa yagin lunsar sang syudad according kay Doc Surongon kahapon nga interview. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Pasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga hindi lang ang mga taga-subdivision ang nagapas karon sang ila sining mga form sa din ina-request no after nga nagka-register na sila sa barangay kag sumangman sa database sang Bacolod City Emergency Operations Center na willing magpabakuna kundi ara na sa Purok Aksyon Rex nagakadto naman sa barangay kag nag-request na kung pwede ma-schedule man sila para sa pagpabakuna. Tidaway pa man? Ha? Daway pa man ang A1, A2, A3 lang priority nila? Pero kung may comorbidities ka nga, pwede kaya. Okay, malakip ka na. Pero ang iba nagsumek sugaling kay bangot nga kulang bala sa pagpango posible sa ila pag-register ang alaom nila kung marehistro sila sa adlaw. Mabakunahan na sila gila yun. Sunod nga adlaw mo ng schedule nila. Kaya mo ang problema sang hindi lang sang barangay Takuling actually, kundi sa bilog na mga barangay diri sa palibot sa Metro Bacolod. After sila magkaparehistro, kung mga ibang ilang gara-gara, bla kung nakita na nadulog damo ng register. Nalakat man sila? Nagparehistro man. Nasundin nga sugiran ni Kumari nga nabakunahan na may comorbidities. Siya nga ti-acquire kaya yapon na, ti-acquire ka man yung comorbidities. Sama na hindi ka mo makwalify. Na sa barangay Takuling, sa Rodrigo Councilor Gonzales, ang latest na information o kung na data nila record sa Bacolod Emergency Operations Center, mga 7,000 to last time ang ila sininang official nakaparehistro. O kag sige-sige pagyapon ang paglibot sa nga sining mga personnel. In fact, why untat man na paghatag sang information and education campaign, dala na ang pagbilin sang sining folder nga dira mag-fill up ang mga residente sa ibang mga barangay o sa ibang mga lugar siya purok na sa bilog na barangay sa Takuling
Agon nga no, iba nga way pa nakaparehistro, makaproseso na. Kaya iba no, kay balo, kung paano ang nagparegister ka, pintagid ang wala sa online. Kaya sa barangay, pwede ina magkabaton, sunod pa diri sa konsyal, kag hindi ka magkabalag ka, kay kung may internet nila, ang barangay na ang bahala sa pagproseso. In fact, sila nga diri sa akon sa Takuling, kung nilang ligat, may mga yun nakip sa priority list ng isa sa isa ka subdivision, nag-request lang sila kada sila magpabakuna, ginapadala na sa personnel halin sa EOC nga mga medical workers kamong bakuna sila. Pero ang per barangay, anong monitoring ni Councilor Gonzales, partes ni man, may mga barangay nga jutay ga pabakuna or damo na gid man aksunar? Depende. Ang nagpapabakuna, Aksyon Rex galing kay Tikomo, sumong sa barangay kung may temporary naman nga nag-auntat ang sa barangay. Kaya tiwai naman bulong Aksyon Rex. Okay. Kaya depende. Kaya daw within pa ni sa nga simana, maabotong additional nga bakuna mo? Okay, kung nara schedule sa mga barangay, damo, actually, gilayon ang nag-walk-in. Ang mga galang problema nila, kay bisan mo ay pagami isang napadala ang EOC, na-schedule sa ibang nga nagpa-register, kakadto sa mga barangay nga may schedule ng vaccination center. Hindi sila mag-accommodate. Amo lang na sila ganun, Councilor Gonzales, sila yung ginakumulan nga hindi na husto ang inyong pati nga pag once ka magpa-register ka mo, bisan may confirmation na register ka, kung ay kaya ipadalaan sa imo schedule, hindi ka gina makomodar kung mag-book in ka lang. Dati sila nga sige-sigihan ini sa mga barangay, ang ila sa karoon na ginahimo kay siyempre sumong sa mall ang atensyon mo kag tayo na malang nabili niya na bakuna na muling ubos nila. Pero ang isa gid nga nako ang ginandaan karon sa giga sa bilog na mga barangay kapitan man sa Sisnoy ulo ka mga barangay sa Bacolod, among ginapaabot ng delivery o pag abot sa AstraZeneca ang gin-order sa city kagun kalayan sa bulan sa Hulyo ang delivery siniti diri Aksyon Rex sigurado ang bulyata damo-damo ginayon sa mabakunahan diri sa syudad sang Bacolod. Yaring parehag ni Liga na mamang ni President Councilor Lidiglis Gonzales. Yes, hindi na subdivisions ang remind sa aton sa ilan na schedule o kung nag-follow up sa ilan na schedule ang ato ng mga kapukukan nag-submit naman sila sa ilan ng mga form sa ato na matamat action art no. Okay. So but pagkikitay pumuluyo na hindi gid magpa-vaccine pagit. In terms of percentage, sa mga nagpa-register na sa aton nga vaccination registration, kumusta? Mga pila na ang Takuling? Sa data sa EOC, we have 7,000 na nagpa-register. But hindi lang ko sure kung updated niya siya kay last week may kita mga 1.5 na gin-encode. No? So, old data niya siya siguro. So, siguro more or less may nakita 10,000 na nagpa-register sa or ipasulod naman sa database ng EOC for those na naka-registered for to be vaccinated. Meron, pagkita ko muna yun, hindi ka balo kung din sila makadto, no? So, kaya with the increase sa ato na awareness sa ato na pumuluyo, gina-pa-check nato ang ato ng mga field workers para maglibot naman house to house to distribute the forms sa ato na respective walks and subdivision sa barangay. Kapag-register sila, nang kagbuwas i-vaccine sila dayon, no? So, nang amo na ang problem na to, no? So, siguro, mugin ang most sa problem sa ato na kabarangayan, especially ang ato na ng COVAC Council, nag-rely lang niya sa number of registration versus ang imo na allocation, no? So, kung tayo, kung wala, yan nagpa-register ang pumuluyo, wala ka man allocation. So, muna siyang parayag ni Councilor Lidiglis Gonzales. So, sige-sige niya. Ang imo nila karon nga campaign o education and information campaign sa tagsa ka mga barangay para nga masigurado na para nga mga residente ang marehistro na para sa ginapaabot na pagbakuna sa COVID-19 vaccine. Ang Aksyon Art? Yes. Abot na nung sa isang aton nga syudad parte sa sining daw coffee shop la daw ari lang dislikod nato no. Lungon niyang design niya may ara
lungon niya mo ara sa likod. O, ti lungon niya, mag-coffee ka da, lungon. Although design man lang ina, kag ngalan coffin break, ara pa sa tubang sang Corazon Locsin. Ambot na nung sayni sa aton nga syudad, kung pwede ni. Ati man kutonta kay Although gimmick man lang ni, pero ti, ambot kung pwede niya. Ka-coffee ka na da? Wala, pero nakita ko na daw may display nga daw may lungon. Daw lungon, tapos ang kilid mo da, ambot kung namugid man na, ara pa sa tubang ospital, ambot kung pwede na, i-check lang na, kung pwede na. Di masi ay masa may reklamo, guro sa city mo, ano pa, umasi ko ay man. Kaya kung may business permit sa Aksyon, sabi mo may inspection na Posible kung may business permit, pero kung wala, ambot kung pwede na. Pero may business permit to, hindi nalaw ko mag-display doon sa noon, di na pwede na. Pero kung may ka-business permit, butang basta nila mag-check follow up talaga check talaga na Aksyon next kung ano naman nila sila. Ambot kung din na lampia, daw ay pamangguna ka kadto gani Si Aksyon Oliver do kalabay lang sa wala sa naghapit coffee, no? Daw likod na sang anay alis ba? Muna dagali. Ano na, damo na, kisa gani kita ko na, dagdag sa kayo, lungon na, ara na tunga na butang. Dasan dalubo, ara na kabataan, ginagisa dagdag. Ay. Kasa lungon. Katilaw ka da? Ha? Katilaw ka da, pangape? Wala pa. Grabe man nga design, no? Do pinasay man, Yan, bagay, siya gani, kung duman mo sa tempo, itong nga may ginalaw pa sa tubangan sa patio ang mga bulubaligya to sa November 1. Kaya ito na ito gani, display lang yan. Ati kwanto iya sang isa ka Pinara Homes? Ate, mas ito nga, tagiya ka ito na kaya mo ng kapihan Kaya ito ka baloy. Check ko lang sa next ko na, nang mga sa syudad. Sige. Kabalo ka kung ay mo lang sa reklamo, okay man lang niya. Gani man. Pag may inspection mo na mo, kung Basi extended ka funeral homes, hindi man basi kung tagiya ka, punarya na yung karoon ay, kung natin, hindi mo man na mag-question, dala mo na sa iya yung style basi para na-konta. Gani, no? Ambot kung allowed na sa ato na, nga mag-design ka amo na. Ambot kung lungon gina, kung ano na, paobra na, or design lang na. Design lang din wala mo man kukita Aksyon Next i-check ka lang na sa city kung ano ang mo silang may emotional. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupin na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Arta Ihopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 12:14 ng atunuras, ginpasungan ko to anay kay Aksyon Alvin Grabaho. Mangisayod tato anay kon bala may pwede ini kag may license, nanong lisensya sini, no? Grabe man nga disenyo ay. Ginhimo lungon nga daw kapihan siya, ambot ko nanong plastada ina. Sige basta ra lang sa tubang sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital sa emergency center, no? Sige, daligid lang kay yari mga kaaksyon anay ho ang former congresswoman, former senator kag anay congresswoman sang kag congressman subong, congresswoman sang Antique, no? Lone District sang Antique, former Senator Loren Legarda sa interview sang DZRH. Alam po ba rin na magita isa ta kalahating taon nang simula po ang pandemya, mga kaibigan, ha? At ngayon po may makabayan tayong parang nagkakaroon na po ng mental health problem. Ayan. Alamin nga natin kung ano ang dapat gawin ng ating gobyerno sa ganitong sitwasyon at ano kaya ang may mumungkay na ating mga kapanayam ngayon. Si Deputy House Speaker, kinatawan ng Lone District na Antique, former Senator, three-term Senator, Senator Loren Legarda. Senator Loren Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Magandang umaga sa iyo, Deo, at sa buong DZRH at sa buong Pilipinas na kikinig sa inyo. Tama po kayo na isang taon na at kalahati at hindi madali ang ating dinadanas at buti na lang ay meron tayong batas at sana ito'y pinapatupad. Ano ba ho ito?
ito yung Mental Health Act at nakasaad po sa ating batas na ginawa po natin nung isang taon lamang sa aking huling termino na dapat mayroon tayong responsive primary mental health services hanggang barangay level. Alam ko, batid ko na hindi pa ito na-implement ng husto at sana'y ito'y magamit. At kung kailangan po ng mga psychological support, psycho-social support o libreng konsulta, maaari po silang tumawag sa National Center for Mental Health. Meron nationwide hotline na 1553 at meron din mga Globe at Smart at Sun na mga cellphone numbers. At for me, mas mahalaga sa pagtawag ng medical professional ay kamustahin natin ang ating mga miyembro ng pamilya, ang ating mga kaibigan, ang ating katrabaho, dahil alam natin ang mental health natin ay kasing halaga ng ating physical health. At saka yung konting simoy ng hangin ay o mag-alaga ng gulay, ng halaman. Nakakalibang po ito mula sa trabaho at ito'y nakakapagbigay ng konting kaligayahan. Hindi po madali ang ating dinadanas, lalo na dito sa National Capital Region, sa Metro Manila, dahil siksikan ng mga tao at parang ang pressure ay mas matindi kaysa sa probinsya. Sa probinsya kasi, yung karagatan, yung kabundukan, ang mga patag na mga fields na magaganda, hindi ba? Pero sa Maynila, dikit-dikit ang mga tao, bahay, at saka siyempre lahat ng balita ay nararamdaman namin. Nakaka-stress talaga, nakaka-anxiety. Hindi lang po ilang tao yan, marami, hanggang tayo. Maski anong estado mo sa buhay. Pero importante, magpahinga, uinom din ng vitamin C, at makipag-usap sa kamag-anak with distancing while observing health protocols. Importante, iba pa yung physical health, iba pa yung mental health, at sana ang DOH ay bigyan din ng pansin ang ating mental health ayon sa batas na ito. At good news naman po, yung binanggit nyo na mayroon ng dumating Moderna, pero napaka-konti naman, at yung tinanong yung Pfizer, napaka-konti din. Alam nyo, yung budget naman sa vaccine nabigay ngayong taong ito. So nagtataka lang ako bakit parang trickles, panaka-naka lang ang pagdating, because I guess yung order natin sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, hindi na nabibigay ng Amerika at wala tayong magawa dyan dahil ang supply galing dyan. Kaya magtsatsaga tayo mag-antay, pero sana yung pressure for them to release more vaccines because may pera naman ang Pilipinas. At ngayon na may mga variants na tinatawag, ay kailangan po lalong talagang mag-ingat. Senator, ma'am, kayo ba nabakunahan na? Yes, this week naka-schedule, yes. Okay. At yung aking household, hopefully, God willing, yes. Ayan. Kayo ba? Kayo ba'y okay na rin? Naka-one dose na, Senator. Ayan, next week. Ayan, para second Very dose. Very good. Anyway, Senator, ma'am, napag-usapan natin ng, ayan, balikan ko lang yung mental health problem ng ilan natin mga kababayan. Ayan, meron palang ganung batas, ha, na Mental Health Act, ha? Ayan, kasi aminin po natin, Senator, ma'am, yung mga kababayan natin, parang nahiyabang pumunta ng psychiatrist, di po ba? Kasi baka sabihin, baka naprapraning na ito, ba't na ano dyan? So, pwede pala online, pwedeng tumawag, ma'am, para makahinga ng makahinga ng payo kung tayo po ay medyo naprapraning na sa kinakarap natin mga problema. Meron pong online ayon sa aming batas, nag-establish nga ang DOH, may hotline at meron globe number, ito babasahin ko, 0917-899-8727 o yung smart number 0908-639-2672 yan. Siguro minsan tatawagan ko yan. Gusto ko makita kung paano sila sumagot, kung marunong sila. Sasabihin ko, ako'y nasa stress. Ayan. Ako'y po'y pagod. Anong dapat? So, tingnan natin kung anong sasabihin na. Dapat trained sila Dapat trained. Pero syempre, balik tayo sa ating mga, isa lang yan Isa lang yan sa mga epekto ng COVID Hindi lang naman sakit ng COVID lang na epekto ng COVID Di ba? Ang epekto rin ng COVID ay mental health, yung ating stress,
depression, kalungkutan, anxiety, pag-worry, ayun. Epekto rin ng COVID yung mga physical na sakit, di ba? Dahil maraming, yan. At saka, ang epekto rin ng COVID, yung kadumihan sa ating kapaligiran, nagdudulot naman ng sakit. Tag-ulan na, although mainit pa rin ang panahon, no? Pag nagatapon tayo ng basura sa mga saling dagat o tabi ng bahay, dengue naman. Ang dami kong kilala ngayon, mga may lagnat na dengue. Ay, totoo po yan. Naglilinis na ng kapaligiran, pero nakagat pa rin ng lamok na dengue. Ay, nako. So, ito'y walang gamot, di ba? Ito'y isang viral disease. Ayon sa, alam ko, walang gamot ang dengue. Pwede lang to relieve the symptoms, pero it will go its course. Ibig sabihin, hanggang mawala yung virus sa katawan. Parang yung common cold, na walang gamot, meron to relieve the symptoms, pero ang dapat preventive, malakas ang ating immune system. Kaya yung pagkakain ng mga leafy green vegetables, yung mga gulay na kulay green, o kaya kalamansi na presko, kalamansi juice, ayun, importante, mag-vitamin C din. Sigurado ako marami kayong mga sponsor na vitamin C na mga vitamins. Oo, yun. Pero isa pang batas na gusto kong banggitin, Deo. Yes, ma'am. More than 10 years ago, yung disaster risk reduction. Management, disaster risk reduction. Oo. Ano ba ito? Yung pagbabawas po ng mga risk, ano sa Tagalog, to reduce the risk para mababaan ang banta. Oo. Para po yung banta ay bumaba or to lessen. When you reduce disaster risk, ibig sabihin, pag meron mga warning, pag alam natin, kasi knowledge is power Pag alam natin yung mangyayari, tayo'y iiwas. Pag alam natin yung epekto, tayo ay maghahanda. At ito yung ating National Risk Reduction Law. Pero meron po tayong final at kino-author na Language Accessibility of Public Information on Disasters Act. Ano ba ito? Yung mga binibigay po na pag-asa warning na sa English or Filipino, Tagalog. Kami po ay kinaray. Meron po sa amin sa mga bundok, hindi po nakakaintindi ng English o Tagalog. Mas magaling pa nga sa English. Paano po yun? So, kailangan po ay meron pong translation sa mga lengguwahe para maintindihan po ng lahat ng Pilipino na hindi naman po Tagalog ang mga kalamidad o emergencies. Tulad po ng mga advisory o announcements, halimbawa tungkol sa bagyo, tungkol sa lindol, para ma-translate mula sa Filipino yung naaangkop na lengguwahe. Sa Cebuano, sa Chabacano, sa Ilocano, sa Bicolano, sa Ilonggo, sa aming Kinaray, sa iba't ibang languages. You know, there are more than, I think, over 100 languages sa buong Pilipinas. Sana yung main languages at least, ito'y maipasa. Malaking bagay ito para maintindihan because may basic knowledge naman ng Filipino o Tagalog ang marami sa mga Pilipino. Pero may mga iba talagang hindi maintindihan. Kailangan slow ang salita. Yun. So mahalaga na makarating sa ating mamayan yung sapat na impormasyon para maintindihan talaga yung impormasyon para makapaghanda ng maayos at maiwasan ang mga sakuna. So, meron na tayong Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act. Yan, batas na yan. At yan yung nagsasabi ng mga warning sa bawat natural hazard. At dahil naging batas na ito, nagkaroon na nga ng NDRIMC Council, nagkaroon na rin ng provincial, city, municipal disaster risk reduction management offices. Importante, yung ating mga warning ay maintindihan naman. Maaari may opisina. Kung yung opisina, yung warning nila, hindi naman maintindihan ng tao. Kaya in the respective offices down the line, kung ano ang language o dialect sa lugar na yon, dapat yung opisina i-translate nila sa maintindihan ng tao. I think that's very basic. Ay dapat para maging alerto ay
maintindihan. At sa mga kababayan po nating nakikinig, ngayon tag-ulan po ay maging alerto po tayo at hinihikayat ko rin po kayo na kunin yung mga contact numbers ng Disaster Risk Reduction and Management Office sa inyong lugar kung kayo'y nasa syudad o munisipyo. At ang mga province DRR officers, yan ay very active at kami lang pinaghahandaan ano-ano mang mga sakuna bago maging sakuna ayon naman sa mga FIVOX, pag-asa, warning. But language accessibility is so important. Senator Legarda, ma'am, maraming salamat. Maganda umaga po sa inyo. Thank you. Maganda umaga sa iyo. Good morning. Ingat po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid DZRH kay Deo Makalma mga kaaksyon upod kay former Senator kag Lone District Congressman Loren Legarda. No? Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:27. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hidovia. Daligid lang mga kaaksyon. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050 pack hasta 15 na swak. Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:20 o las 12:29 ang aton oras kadtuan tanay sa Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo ini may kangtanan sa 1,000 ka mga Negrense target ini nga mabakunahan sang Pfizer subong adlaw, no? Actually, pila na dira sa isa ka hotel sa Lacson, no? Kag Hulyo 1, gindeklarar nga special non-working day sa San Carlos City. Yaring report ni Aksyon Marlon Hidovia. Sa detalye ring balita, Aksyon Mar. Rex, sako subong ang mga team of vaccinators sa duwa sa mga vaccination na sites magmasring nagavadayon nga unang adlaw nga pagbakuna gamit ang Pfizer sa pila ka mga vaccines halin diri sa Negros Occidental. Pila gani ni kabilog ba Pfizer, Aksyon Mar? 11,700 doses. So kung tunguni nila mga 5 more or less. Mga sobra 5,000, 5 Aksyon Rex. Sa una nga dose pala ni siya. Sa una pala nga dose na. Kay ang Pfizer Aksyon Rex sa tuhay sa pagpatis ang kalabaran nagligad lang hambal nila isa lang ka dose, no? At ang duha man ka dose Aksyon sa nga iturok sa lawas ang tao. Duha ka mga vaccination sites diri sa mga Negros residences. Mga 700 Aksyon Rex ang target nga bakunahan subong adlaw diri sa Negros Residences. Ito naman sa may bahin sa Teresita L, halandon ni Provincial Hospital sa may Silay City. Mga 300 Aksyon Rex ang target nga mabakunahan para subong adlaw. So kung sumasumahon naton mga 1,000, no? Ang bakunahan kada adlaw sa ning Pfizer Aksyon Rex. Pero si Governor Bong Lacson nagasiling luyag yan Aksyon Rex sa Balaon kung bala anong resulta sa ning unang adlaw sang pagpangabakuna ay hindi ni kaangay sa Sinovac kag AstraZeneca
nga ginadulong niya bakuna dito sa banwa or syudad. Kundi ang mga LGU siya among madala sa ilang siring mga vaccines sa siring duha ka mga vaccination site karon sa hapon luyagid hibulaon ni ko Valakson kung bala-balapot ining kinatarget nga tag 1,000 kada adlaw. Ti ang talisay ko nung lapit lang di sa Bacolod, mga 445 ka mga bakunahan karon nga daw sa Negros Residences sila Aksyon Mar. So muna Aksyon Rex, dara sila naka-schedule, pero ina nga figures ko Aksyon Rex, hindi na po silingon nga taran-taran kita maturukan di sigida. Una best gina-check pang kondisyon sa awas. Correct. For example, taas blood pressure o kung high blood, kinahanglan gid Aksyon Rex nga hulaton ng adlaw nga mag-normal ang blood pressure antis-tukan, no? Antis-injection ang Aksyon Rex. Walang tanakaroon kundiin nga mga LGU ang may pinakaramong nga turnout. Siling pagbakuna sa Pfizer, kaysa na siling na magalaw lang init sang 5 kaadlaw, subong June 28, tuptop ini sa Hulyo 2 o kun sa Sabado adlaw. Yani si Governor Bong Lacson. We'll see if, I'm not sure if the numbers will be big because you must remember they have to be brought here to Bacolod. And that would be a logistic nightmare, no? So let's actually see how many the LGUs can bring here to Bacolod or to Silay, no? If not, then we will also check which LGUs can cover up, no? Can bring more of their constituents. Because of their distance to Bacolod or Silay, there will be some LGUs that can bring a lot more. So, ang ari pa lang subong sa A1 to A3 nga priority ha, ang pwede nga bakunahan. So, parang sugrex sa response to ang pangabay ni Gov Lacson sa baysang gobyerno nasyonal na kung pwede dito sa Negros Occidental makapabakuna naman A4 category. Wala pa so far sa response sa DOH sa gobyerno nasyonal. Singit ko lang, July 1, bali gindeklarar a special non-working day sa sunod sa San Carlos, Negros Occidental, ang rason sa Aksyon Rex sang charter anniversary sang syudad. Mayon pagwa ha nga July 1 subong na July 4 man na sila. Ano na sila man? July 1 ang pit sa Aksyon Rex. So, July 4 daw ka this bala mo? Di lang ko sure, no? Basta San Carlos subong ang July 1. July 1 San Carlos kay may ara sa ginpagwa Aksyon Rex nga proclamation number 1171. Permado ni Executive Secretary Salvador Medialdea by authority ni Presidente Rodrigo Duterte nga by July 1 non-working day sa San Carlos City may kantaran sa charter anniversary na permahan na ni Hunyo 25 ara na no napadala na sa bahinsang lokal nga gobyerno sang San Carlos. So ang July 1 matuon sa maabot nga Huwebes ay sa trabaho sa galing ti wala man nagyapon activities to sa lugar na galing ti special non-working day. Pati ang mga tagatupan sa gobyerno, mga government workers sa Sunrex, way trabaho. Tinara sila sa balay, kaya may siguro may ginapreparar man nga virtual nga activity nga San Carlos City government. Nag-report live gikan sa Kapitolyo from isa lang ka-aksyon yung aksyon Maloy Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:35. Daligid lang mga kaksyon na standby sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Report man ni Aksyon Eric Magbanwa plus ang ato sining mga out of town reporters. Diri kita na home mighty si kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. Kinanglan ta lang kinanglan ta. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining hapon, mga kaaksyon, may lang pagpamati sa kay Torres Alex, gatamyaw lang dira sa Purok Laurel, Mansilingan, no? Gatamyaw lang misis siya, si Mylene Torres, sa gamonitor baya live sa iyang work sa Ayala Mall sa Capitol, no? Salamat gid Torres Alex, no? Why na ding iba no? Nag-27 lang ka ay magic eye. Din sila. Nagkaladula sila kagay na labot pa ni sa 50 subong gamay na lang, no? Sige, para mayo gani para jotay lang, no? Alex Montesa, gatamyaw sang happy birthday. Happy birthday, advance happy birthday kay Ma'am Jinky Diagdon, no? Kag kay with Tatay Judy Diagdon na. Okay. Sige. Alin sa kay Alex Montesa, no? Tamyaman ni si Ma'am Lida Zamora, Yamagisi, kag Ma'am Lily King. Doi mo lang ni tananaw. Kay Vanessa Mayo, sang kag Doc Mayo, sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob. Okay, may lang pagpamati, no? Yorb Quinyol, may lang pag-monitor. Gamat sila damo, oh. Sige,
from Kingdom Saudi Arabia, no? Neil Brian Balawes, may lang pamati Ayos, Neil Brian Balawes. George Gargasiran, may lang monitor. Joval Trinidad, may lang pamati. Okay. Victor Togaf, may lang monitor. Joseph Pacifico, dira sa office sa San Enrique. Sakay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Maria Rachel Espinosa. Rochelle Folinso Susana, may lang monitor. Pamilya Susana sa Barangay Malingin Bago, kag sa Banako nga gamonitor si Barrio Garay. Salamat gid Barrio Garay sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you gid John Jabante, Kagawad Imbong Jocampo, Madam Elizabeth Malaka Gamala, Merly Gonzaga, Diosdado Proponga, dira sa London, England, kag ang wife niya si Helen Golmatico Proponga. Ayos. Janie Solgon sa Valladolid, may lang pamati, no? Si Neil Brian Baluwes, pamilya Gomez, kuno dira sa Barangay Kamalobalo, kag pariente Baluwes sang Asyenda Salud. Dining Asyenda Salud di man. Idilaos dira sa Cantong, Victorias. Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag Olpenda family sa Iloilo, kag Olpenda sa Sipalay City. Kag kay Jennifer sa Estom Swan, ga pamatigid ni sila now sa imo programa Torex. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Ayos, si Alex Montesa, may palagas lang pamilya Marcilo sang Barangay Kudkod, San Carlos, kag pamilya Favorada Tinto sang Barangay Cansalungon, Isabela. Nes Guanson de Vinagracia, may lang pamati sa pamilya Guanson kag pamilya de Vinagracia. Sa kay Gian Resisio, thank you so much gid. Ati Kim Eriman, may lang pamati, no? Ayos, kay Angel Grace Pahinlason, watching from Onahama, Japan. Ay, perti Japanese. Okay, Barrio Garay, ara naman. Thank you gid Madam Lorna Diligencia from Cadiz City. Salamat gid Madam Lorna Diligencia. Kay Yag Loves Laila, may lang pamati Yag. Kay gay ni sa gay Laila. Christine Minies Villalobos, may lang pamati. Okay. Next dire kay Rufino Era Gabino, no? Rufino Era Gabino. Okay. Sa kay Missy Mungkal sa La Carlota, may lang pamati, no? Ronnie Mananghaya, may lang monitor. Okay na, sa ilo tadi abis dalong umayari pa din. Na dula na tong iban to sa ibabaw nga portion. Paring Binji Felisario, may lang pamati dra sa Marikina, halong lang parekoya. Paring Binji Felisario. Ayos. Nag-28 na lang sila, Sir Rex. Base nagpananom na sila. Hay. Sige Thank you, gid Alex Montisa, buyong gidnis parikoy. Thank you, gid Ronnie Mananghaya, na tamyaw ka na to. Nagpadala pa gid siya. Work na ko, sir, halong. Okay. Thank you, gid Ronnie Mananghaya. Thank you, gid dira sa Hofof, Saudi Arabia. Okay. Sige Thank you gid sa inyo tanan-tanan na. Sa wala nagabulag kag nagapakig-upod ya sa aton. Salamat gid, no? Ayon, sige, dali gid lang sa mga kaaksyon ta standbyan ay manumbalik kita sa diri gid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Check sa
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras, may lang pagpamati kay Huma Lumina kag kay Lisa Monte Castro. May lang pagpamati kag sa friend gali ni Madam Virginia San Antonio Olpenda sa Sagrado, diri sa Barangay Estefania si Rosita Villaruel. Ate, okay. May lang pagpamati Ayos, sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest update sang ginlutang drug surrendery dira sa bahin sang Victoriaso, pero ara gyapon sa drug watch list, no? Ginlutang kay nasang agad dira sa Cantong, Victorias, kag isa ka miyembro sang pulis sa Negros Occidental Provincial Police Office, patay ni sa COVID-19 ho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon Rex, gapas ang banwa kay na may ara na sang ginluthang kag napatay dira sa may Cantong subdivision barangay o konsyudad sa Victorias sa din ang biktima diri isa iya ka ginakilala nga si Danilo Torinia.
legal ang edad, may live-in partner, kag nagapuyo sa Sitio Pusod, Barangay 19-A o Barangay 19-A sa nasambit man nga syudad. Suro diri sa kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz. Pining biktima sakay saya sini motorsiklo, siya nagamaniho sini sang giluthang sang riding in tandem suspect nakaagom ini siya sang apat gid ka mga pilas sa nagakalain-lain nga bahin sa iya sining lawas. Ang patal gidri aboning sa ulo kag naka-recover sila sang 5 ka mga empty shells sang 9mm pistol nga sa din action Rex ining nasambit nga mga suspect nagpalagyo ganayon sa wala na hibaluan nga direksyon. Dugang ni Corpus diri ining biktima kwan ini numero 1 nga ara sa listahan sang Victoria City PNP kon illegal nga droga ang pagahamalan. Nadakpan na ni Sadko pero why nag-prosper ang kaso kag nakagwa ini and sa ginamonitor sang Victoria's PNP padayon ini siya nga nagabaligya sining illegal nga droga. Gin-invite naman ganin ni Corpus nga mag surrender sa panahon sang tukhang kag bisan sinigid lang why man nag-surrender action Rex kag padayon ang iya sining negosyo. So sinimat niyon tanan nga anggulo ila sini gina-imbestigahan ang illegal nga droga, personal nga kontra abi and nagatingwa sila nga makakuha sang CCTV footage para makabulig sa ila sini nga pag-imbestigar sini nasambit nga pagpangluthang. So as to studying and their personality, pinagano siya ng motorcycle riding suspect. So sa may down subdivision, particularly sa Giniston Japan. Action Rex ang porosyon sa palayag ni Corpus Angot Sini. Sa ibang balita, napatsanggit isa ho ang Negros Occidental Police Provincial Office ining isa ka police nga naigo gid sa COVID-19. Na-assign ini siya sa sornabahin sang probinsya, nagaedad sang 42 anyos. Isa ka bata pa Action Rex. Isa ka police staff sergeant ang ranggo niya sini. And natabo sini Action Rex kay ginswab ini siya sang Hunyo 18. May ara siya naga-ubo-ubo siya, ginswab. Kag Hunyo 21 gin-admit siya sa ospital kido naglala ang iya sini ginabatsyag. Kag Hunyo 28 bini siya ang ginbawian gid sang kabuhi kay hindi siya makaginhawa. Action Rex, no? Wala man sang travel history ining napatay naga-duty malang ini siya kag wala man siya sang may ginabatsyag gid nga exister nga balatian ka kuan malang ni kuno nga tawo na mayo lawas man lang sini ya mo lang tugid ang iya sini nga ginbatsyag na may simptoma ni COVID-19. So amo na isa ang patay subong sa nokpong naigo sa COVID-19 kag 34 subong ang aktibo nagdangat sa 177 na ang kabilugan nga nagka-COVID nga miyembro sang NOCPO personnel Action Rex. Kag sini nga aga may ara sang patigayon nga programa dira sa NOCPO sa diin ginhatagan sang financial assistance Action Rex ang ining kwan pila ka mga naka-recover sa COVID-19. Pero aring interview ta sa kay Donasco ang sining police. Maligid lang, ari siya, Action Rex. So, naka-quarantine po siya. And on that, after the day, naka-quarantine po siya. And noong June 21, nag-manifest siya ng mga symptoms na kinailangan siyang ma-admit. Na-admit po siya sa isa sa mga hospital dito sa Bacolod. Dahil po, nahirapan po siya huminga. Nung araw po na yun, i-admit. Tapos, nung June 26, namatay po siya.
26 Aksyon Rex, I'm sorry. Napatay gid siya June 26 siniman nigad gid lamang nga inadlaw. Pakaronan ta sa hapon di ang advice ang nukpo sa mga kapulisan sa Negros may connection sining pa natabo nga pagpangluphang sang policeman dito sa MPD no dito sa Metro Manila kagang reaction man sa nukpo sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga paarmasan ang mga civilian organizations ipamati ta karon sa gabi. Action Rexa. Balita sa nukpo, Action Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Sir Laurencio Loreno may lang pagpamati kag sa Kayole Loreno dira sa Concepcion Talisay no ga-monitor sa sining udto. Ayos, life extension na vitamin D3 anay ho. Suplemento sang vitamin D. Sa BCPO samtang ginapabot ang balita gikan sa ato sining ataya broadcast po ng Aksyon Radio Iloilo karon dugay-dugay no mapa BCPO tanay ni may kangtalan sa palayag sang Napolcom Regional Director pabor sa plano sang PNP nga ipaidalom sa psychiatric kag psychological test ang mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric, where are you? Oh, nawala siya. Oh, daway siya ka ikaw. Din sa magi. Sa Piakabi, testingan ta siya, no? Way siya ka tirada dayo, no? Do ka daligid lang, no? Kay daw na kuan gurong iya sining signal to. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:05 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang way pang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO mga ka-aksyon diri kita naiho sa Evergreen Herbal Capsule, no? Ang Evergreen Herbal Capsule makabulig sa constipation. Balikan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa iya sining balita gikan sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex,
sorry again because our line is very busy. Sabi ko, your life is very controllable. No, because we have no tulo. Di ano ta sini? Ati matulog ka lang tama sa kitchen nga doon kag magbulagay patas, no? Kaya si Aksyon Alvin daw mo mga ginapaabot siya, no? Laban. Jotay na lang at tinioning iya ginahulat mo. Total na lang may nadlong ginahulat siya. Kag mag-abot na ang iya ginapaabot. Hindi ko lang tanan man kapaabot, no? Pang ara lang nga maabot, no? Gani. Ang wala maabot, hindi na magpaabot. Siling ni pare no, oh. Pagisando na siya? Siling niya pre ba, sinatukan siya kape. Hindi ko sa bala mo na resulta sa bala Aksyon Rex. Nga wala nag-abot ang kasag kag pasahay. Amo man? Ako nag-usa ka doon kakalipat ka na sa oras mo, no? Nag-usa makabisi ka na sa isa ka linya, Aksyon Rex, no? Parinono? Parinono. Gapamati ka gid subong ah. Wala ko gapamati ka subong it's time nga mag-muklat ka sa kamaturan. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, malaga pagpamati kay Mary Ann Salvador Tribo. Ato na. Dira sa Sumbago. Ato na. Si Mary Ann? Ato na sa Sumbago. Okay, thank you gid ah. Sila na ni Manang Jocelyn Komedya. Sa Barangay Jess. Gali. Mga listener talaga nga wala niya liso-liso, Si Torres Alex lang niya rinagamak na time. Lex, paikat ka Lex ha? Kaya ba siya kay PM maglabay, masalaan ka nga ara ka sa hindi madunot. Kay Ercel Flor, may lang nga pagpamati kag Rufino Era Gabino dira sa Dumanan, no? Yes, Aksyon Rex, no? Titira ko, tara nikit. Okay, sige. Sangat ka sa Lilo. Gani man. Pabor si Attorney Joseph Celes, ang Region 6 Napolcom Regional Director, sa sining guidelines kag siguro gina-finalize ni PNP Chief Guillermo Ilazar ang ining recommendation niya nga dapat ipaidalom gid sa psychiatric kag psychological exam ang tanan nato sini kapulisan right after nga natabo ining mga kaso involvado ang mga kapulisan sa pinadsanay kag tiniruhay nga sila man lang mismo nga ara sa hanay sa PNP ang nagatiniruhay kag nagapanadsanay Aksyon Rex. So no sa kay Attorney Joseph Celes actually dugan ni niya ang labi kag tuso nga dapat agid man ipaidalom sa ginatawag nga neuro exam ang atong kapulisan. Actually hindi lang gani dapat si Attorney Celes dapat every year Aksyon Rex ang pagpaidalom sang psychiatric test sa aton nga mga kapulisan kay ang daragan subong sa sitwasyon kon neuro test na pagambaran Aksyon Rex nga every 2 to 3 years ni ginapaidalom sa neuro test ang atong kapulisan. Kung mag-apply ka sa pagkapulis, kung mag-apply ka sa imo sining promotion, or if not, kung may ara ka ginatawag nga mandatory schooling. So diri gina-apply nga tawag Aksyon Rex nga neuro test si dapat si Attorney Celes hindi na pagulaton pa ang 2 to 3 ka tuig nga ipaidalom sa neuro test kundi dapat every year kada tuig ipaidalom gid sa neuro test ang ato sining kapulisan kay siya mismo Aksyon Rex nakakita man personal sa kultura subo sa aton kapulisan may ara problema gid kinakitaan si Attorney Celes. Number 1 ang disiplina, ang ginatawag nga courtesy, commitment, dedication, ang respect, sincerity, subordination, kang ginatawag nga matutuod nga serbisyo sa atong pamumuyo. Isa lang lamang ini sa mga faktor nga nakitaan man ni Attorney Celes kung nga ang nagkakatabo ang amoni nga mga sahi sa insidente sa hanay sang PNP. Kag hindi ba natin kung sa Aksyon sa Balikawan nga ang atong kapulisan medyo pressured man sa ila si trabaho, dugangan pa sang kung kaysa may mga problema man sa ginatawag nga pinamilya, dili man kung kaysa naga-trigger nga hindi man kung kaysa husto ang ginahimo sa aton sini kapulisan. Yari sa Attorney Celes, exclusive interview sa Aksyon Radio. Mo na faktor si consider mo kasi nakatabo man naguro sa ibang communities or sectors man hindi man lang sa PNP. Pero medyo topic din man niya perming PNP kasi frontliner sila, uniforme sila. Aram niya perming subject sa public scrutiny. If they're occupying sensitive position and being the PNP, being the primary enforcement agency, kung hindi nakatabo nga ni, i-consider mo na natural ang personal circumstances ng candidate. Tanda ko yung factor ng neuro ni
nga dapat every year din man i-conduct. Miski balo mo ba na nga expensive na siya pangitaan ginapagi nga mahiwat ina ang neuro every year sa kada candidate. Budlay ni delikado amo na gani nga kung nagsulod ka sa station niya alis ko ka. Pagkong tao yan yung armas mo. Kaya kaya balo ka ambal ka lang nagulti pero niya kaya nag-snap na siya. So problema siya dito. Amo na ini mga patrolman sa bungo to sa Quezon City ito. Bago nga mga recruits gano ko no to nag-billiard, nag-tiniruhay, dinikustanay, ano to. Hindi mo makitan. So, ang human relations nila, kag-touch, kag-socialization, exposure, manubo. So, kung kamay lang ang tikto, patsanay na sila. Tapos oriented ni sila sa mga violent games. Now, this have some effects sa ila. Muna, kapin pa kung may lagtok ka ng adaan, medyo terka mo halog, kahalusinate ka pa, bago ka nga pulis, hindi tanad sa pusil, gulpi, pataklos ka, kunara ka na sa station after your FTP, kag mobile assignments, sa mobile pig, armas na sila, soldier type na life na dra ka mong ginahanas. Aksyon si Attorney Joseph Celes, ang Region 6 na Polcom Regional Director sa exclusive interview sa Aksyon Radio gingkuan sa reaksyon parte sining ginadusok karon ni PNP Chief nga ginatawag nga psychiatric kag psychological examination sa mga kapulisan. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbanor report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 13 ng oras. Yara na nga ito siring counterpart sa siyudad sang Iloilo. Nakahanda na si Aksyon Mario Hilonggo. Mga ka-aksyon, no? Daligid lang kay may lang nga pagpamati kay Tats Dilantar dira nga nag-monitor sa sining odto sa Spar 13, Barangay Bunga, Don Salvador, Benedicto halin sa kay Junias Dilantar ang pagpanamya, no? Aileen Rojo ga pa-monitor man kag pamilya Rojo samtang naga pa-flooring ni sang balay kay Babes Navarro Ortales Baligwas dira sa 6th Street Purok Tangkong Barangay 7 kay Gamay Baligwas. Sige kantuan tang ato sining counterpart sa sining mga tinion si Aksyon Mario Hilonggo kaupod ta didto sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Welcome Iloilo, maayong hapon Aksyon Mar. Mayong hapon Abdol, kamusta ang Bacolod o kasako gid sa inyo da Abdol? Subong siniti sa Bacolod maro tawhay pero ti ang Napolcom Regional Director nga si Attorney Joseph Celes nagpabutyag nga ang mga pulis naton ipaidalom gid sa psychiatric kag psychological test. Paborman kamo sina Iloilo? Natural Abdol kay dibla mo na ang proposal ni PNP Chief Guillermo Eliasar nga dapat ipaidalom sa psycho test ang mga members ng PNP kay nabiki kadamo sa mga insidente nga nagakalatabo, especially sa tong nagliligad ng blanga ang involved makatapos ang pulis itong mga involved sa shooting incident, nagapaniro. So mayo man na Abdullah at least ma-check ang status bala sa pangunauna sa aton pulis, Abdol? Gani, man ako paborman ko sina nga bisan paano ipaidalom na sila. Active man kag ara sa serbisyo, pwede man na sila ma-required mapa-psychiatric kag psychological test sa giapo ng mga kapulisanta. By the way, na anong status ang Vietnamese ni National Blanc nga nag-start sa District of Arevalo nga nagpositibo sa COVID-19 daw ginalipat-lipatan yun. Ano ni siya subong? Si bago lang na interview tabi si Mr. Jack Cacunlo ang spokesperson, designated spokesperson sa City COVID Task Force namon dire. Ginapangita po pasubong ang Vietnamese National kay sang Pizza 24 test ni siya, nagpaswab ni siya sa Red Cross sa siyudad sang Pasig. Kinamo kami diya by laboratory nga nagapang test sa RT-PCR Aksyon Rex. Nagpaswab siya kay isa na sa mga requirements nga kung magkadto tos Palawan required ang negative RT-PCR test.
So sang pizza 24 nagpaswab siya, sang pagka pizza 25 nagwa ang result justa. Nagpositibo sa COVID-19. Kapag sang iya to nga ipas kontane para nga makadto sa Palawan, na tawagan sang amon diri nga seso. Sa ulihi na pinahungod kagin patay ang telepono tiway na missing in action subong upod sa iyang asawa nga Pinay kag siyam ka mga Cebuano speaking nga mga kaupdanan niya. Tiba si ko nagdiretso sa inyo da, Abdol? Ati piho ko nga kondresendi sa makagwadiya ma-monitor gid siya dayon di pero daw ara lang da sa siguro basi nagpahunay-hunay da sa mga balay palahuayan daw kung din man nga sahi sang pero din to sa nakasakay to kag din siya makadto to. May apat ka mga salakyan, may mga service vehicles ni sila, apat ka mga salakyan, 3 ka Innova, Toyota Innova, kag isa ka Ford Escape, mga ginapangita, subong gina-flash alarm ni sila, subong kundi na ni ang mga tao nga ni, labi na ang Vietnamese national, kaya mga kaupdanan niya to, makonsider to nga close contact to, Abdol. Ti laban gidi ang mga kaupdanan sa to, ti ambot kundi na nato mga kaupdanan niya to, wala na da sa inyo? Ti why nagkonohambal ni Mr. Jack Conlo, ti amo na nga ginamonitor nila, diri sa syudad sa nga Iloilo, amo nang galibog subong ulo nila, kundi na to daw, damo kami diya subong libog mga kontrobersiya di sa mga vaccination namon. Damo gasampaw yang kontrobersiya di parte sa vaccination gali namon gadugang libog sa mga opisyal namon syudad di, Abdol. Dumay may istra pa da gani nagreklamo sa inyo libog lang. Diri sa amon ya Aksyon Mar. Abi mo, numbero 1 nga drug personality diri sa Victoria Soto, das kaina sa ngaga, mga lasay sa pasado sa siyudad sang Victorias, atigin labayan lang sang riding in tandem suspect, more or less 4 ang igo yasin gikan sa kalibre 9mm pistol, nagbaka lang ni sang palamahawon niya siguro, patay ini ang number 1 drug watch list sa siyudad sang Victorias. Kag may isa man di ka puliso sa Negros Occidental Provincial Police Office assigned sa isa ka police station sa South, patay maniho bangod sang COVID-19. Aksyon Mar? Terrible ang mga balita sa inyo no. Atong napatay tong nga ara sa number 1 nga listahan sa mga drug personality ano ang iyan nga classification Abdol pusher gid o kon ang consider gid yang drug lord Abdol. Po, Sherman hambal ni Police Captain Corpus po sir ini siya, pero doon nakagin ni siya dakop na kaligad mo. Tapos ginwarning nga na siya, nga untat na siya sa iyang illegal nga hilikoton, pero ti sige sa gihapon ang iya sining pagbaligya kag pagduso sang droga ining si Danilo Torinia. Danilo Torinia, 59 anyos, taga Cantong Subdivision, Barangay 19-6 sa Sitio Pusod Blas sa siyudad sang Victorias. Ambot ko nano ini kag sino ining suspect kay sige pa man ang investigation mo sang kapulisan dira sa siyudad sang Victorias, Dol. Grabe no. Tiya mo nang masubo gid aksyon na Rex kay ti okay man na kung di ka madakpan, pero kung madakpan ka gani kag mapintahan ka na nga amo na ang imong personalidad engaged sa illegal drugs, why na damo sa nga question, agyan ka lang sa riding in tandem tapos ka na, tudas ka na, tipo ka na, Abdol. Amo gidol galing ambot kun nga sige pa ni sila sang pagbaligya, pagduso sang droga, daway gid gauntat niya sa amon niya daw kadamo pa diri sa syudad sang Bacolod. Ti karon nga semana Lunes nga adlaw ti daw wala man sang operation ang ato sining kapulisan, pero nakaligad nga semana although nga ginagmay lang pero supot man pro. Kuntingbon mo, dako-dako man gawa outside sang Bacolod. Subong mga banwa kag syudad ang tirada nila, Dol? Nagapakita lang na Abdol nga damo pagidaya sa inyo O kita nyo,
mangkoton mo di gani ang mga nagkaladakpan samon kundi ng source hambal nila dira sa Bacolod gabaya Dumangas Port Abdol. Amo gina ang hindi kami kasabat sina mo kay bisan diri sa amon do galutak yang drugs siya. Ambot din ni nagahalalin niya. Sige maning kampanya sang kapulisan ta pero may magkaladakpan gihapon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ambot din na nagagidol ba si aras kusina nyo da? Nanong sa kusina inyo na nadaya ni pag palabot sa mo na Abdol. Galing ti amo man na kung kaysa mo may mga dakpanda, taga Bacolod, taga Negros Occidental, ti amo na kung kaysa nga daw ginapasibangod yun di sa amon, naghalin ang droga, pero ting Negros Occidental, siling sang operatiba namon sang PDEA, ginapagyan ko nung Negros Occidental, tapos kung may mabilin lang ko nung supply, ginadagdag diri sa Negros, kag Bacolod, tapos ang iban sini, ginasaylo man sa iban pagid nga mga lugar, like sa Iloilo, kag probinsya sang Iloilo, Dol? Ang mga awas na lang diya sa amon Abdol, at least sa amon di daw nagkanay-kanay gawa, although hindi gid man madula, pero at least nagkanay-kanay ang proliferation sa illegal drugs diri sa amon sa Iloilo. Pero by the way, ano-anong natabo sa kay Konsehal El Merce, Abdol? Subo maning balita niyo pero way man tamay mo sinigin cremate sa sadtong Sabado kay according sa kay Mayor Evilio Leonardia nga positive ini siya sa COVID-19. Gilayon nga gin-cremate tong bangkay ni Councilor El Mercy. I don't know kay way pa sang latest nga senaryo sa kag information sa gikan sa pamilya, ayo man ang pamilya. Dugay-dugay gid man sa nagsofrer sang balatian pero sadtong nakaligad nga simana binawian ini siya sang kabuhi ini si Councilor El Mercy sang syudad sang Bacolod, Dol. Kasubo man sa inyong nga natabo no. Ano kadugay nga nagserbisyo si Konsehal El Mercy sa Bacolod, Abdol? I think daw second term ya subong kag daw may last term pa siya sa next nga term mo. Daw may isa pa sa term. Kag ining si Councilor El Mercy why niya tilaw perde mo magpapili diri sa syudad sang Bacolod nakaligad pa nga mga administrasyon gasulod man isa sa gihapon sa linyada kag pagdaog man dole muning record ni Councilor El Mercy mo diri sa syudad sang Bacolod galing kay muna daw gina kuan gid siya gintapikan sang balatian although nga may balatian na gid man nga daan kag amo to gindakop sang COVID-19 sadtong nakaligad nga semana ginbawian ini sang kabuhi way pamanggi o sa syudad naton asto sa mabulos nga konsehal pero posible within this week matigayo na nga maistoryani sa City Council kung sino ang mabulos nga konsehal sa ginbayaan ni Councilor El Mercy, Dol? Bulubantayan tana kay pila na lang kabulan ang nabili no masugod na filing na sang certificate of candidacy, Abdol. Gani daw more or less daw 3 na lang kabulan ang nabilin kag 4 o 3 kabulan ang nabilin na lang, Dol, no? Nami pa tani isalyada pero ang Pfizer lang vaccination subong adlaw gina-target namon dio mga 1,000 ka mga negrense ang target sa bakunahan sang Pfizer subong adlaw sa 2 ka mga venue diri sa amon. Dira sa inyo may Pfizer man? At iyo sige na gani subong pang bakuna di sang Pfizer sa amon kita mo may mga kontrobersiya gani nga nagkatabo diya sa amon nga vaccination. Ang mga manunodlo din nagreklamo sang nagligad tong simana kay hambal sa mga manunodlo despite nga mayroon na sila sang vaccination ticket kaya naka-schedule pero wise lang mabakunahan ting iban daw nagakabatyag sang trauma nila bangod sa experience namon nga na agom sa nagligad na simana daw
daw nagakatrauma kami nga magpabakuna na kay basi kon mabutang man lang kami sa pasalig kag pahulat bala Abdol. Okay. Ang nami pagide kay may mga nagpositibo gali sinyo sa COVID-19 daw apat ni slak bilog mo. Nagano ni slak kunodol, ginisyuhan sang citation ticket naginom-inom sila sa sulod sang quarantine facility ninyo. Nano ni man? Mala mo nga mo kami na diya, Diya, mga naka-quarantine na sa quarantine facility na mundi. Sa Ramon Abansin niya na National High School bla kay nagbigat to tong controversial man bla tong gin-report bla. Di may apat ka mga nag-positibo sa COVID-19 nga naka-facility quarantine. Di karon nadakpan sila to nga nagainom tingin pang-issuean sila tong citation ticket Abdol. Gali ka. Pero positive na to sila nga apat? Positive na to nga daan siya ang apat to naka-facility quarantine na to. Siya mo na ganing hambal nila di bala kay sa subong timpo as much as possible kung pwede pa lang di kawan anay magsagay ka lagaw kadto sa mga ulo okasyon agay kabudlay subong nga timpo mo Abdol. Gani man ti pagro halong-halong kamo dadol di kamo sali ka kuandira ka inom-inom kalmante kamo bala. May lang nga pagpamati da kay Mayor Jerry Trinas sang Iloilo. Kamusta sa dol? At yara man nagbigat ka dito. Bot ko nakita mo ang Facebook, sa Facebook bla. Naglaptan sa social media. In fact, siya man ganin nga Facebook account. Kaysa nagbigan to, dumduman mo to atong ang gina-encourage sa bla nga mait alone na Abdol. Kita mo, nagligad nga daw may posting man siya nga may family reunion sila gani. Pinamilya galing kiti do ka laway lang bla kay may nagahambal nga sinila it alone ang gina-encourage ni Mayor tapos si Mayor man ang una po sa Facebook nga upod reunion sa pamilya upod karon man gani Abdol. Dayogid ko sa Mayor ninyo mo. Walang tasay tingog dola. Ate, okay sige Abdol. Gayom lang ko to ka. Sulatan ninyo na kay ambot ka gulpi lang to siya nagsalyada kay sino tong sige na lang Gayom ko Wala nga lang ako sa tsimpo dolo. Sige ang importante na Abdol nga ang kilala mo kung may tugon ka na nga daan para nga hindi bla magsagay ka hulat sa hululato niya bla Abdol. Ati okay, why gid problema kinanglan magpa-vaccine sila, no? Amo lang na ang advice ko sila dol. Ati sige Abdol, sa buwas, salamat Abdol. Sige, salamat gid Aksyon Mar sa Aksyon Radio Iloilo lang nako galing sa Chimpo, hindi ko na dapat ibalik sa imo ho. Thank you gid sa kay Aksyon Mario Hilonggo. May lang nga pagpamati kay MGS Candido Hildore, kay Marla Bertosio Aloba, and Ligi Archibar. May lang nga pagpamati. No? Hindi ko na maisa-isa pa. Kailangan lang ko tiyempo. Ho? Daligid lang mga kaaksyon sa bayanay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang ining pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.
lang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Alang-alang na ta sa tempo diri sa aton sining pangalagad, kita-kits kita buwas sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon ang defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.